Gintawag ni National Bureau of Investigation o NBI Director Melvin Matibag nga fake news kag malisyoso ang mga nagalapta nga mga report nga nagasiling nga siya kag iya asawa nagapanag-iya sang multimillion-dollar mansion sa Estados Unidos ng Amerika. Sano kay Matibag, wala sila sang bisan anong nga property sa gwa sang Pilipinas kag ang tanan nila nga propiedad yara sa iya nga Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o KONSAL-N. Sa naglapta nga report, nagbakal si certain Melvin Matibag sang mansion sang 2004 sa Stevenson Ranch sa California. Ang amo nga Melvin Matibag ang may middle name nga nagasugod sa B kag may asawa nga si Ana Marie Laman. Ang middle name naman ni Director Matibag amo ang Alvarez kag kasado siya kay Laguna 1st District Representative Maria Rene Ann Lourdes Matibag. Ginsiling sang NBI Director nga nagsugod ang paglapta sa mga impormasyon matapos siya magtestigo sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte sa Senado. Sunod sa iya, ang katuyuan sang among alegasyon amo nga gubon ang iya nga kredibilidad bilang testigo sa trial. Ang una nga nag-share sa among nga report amo ang kilala nga pro-Duterte vlogger nga si Sas Rogando Sasot o kung mas kilala bilang Sas Sasot. Nagpangayo man siya sang pasaylo sang iya gin-share ang among nga report matapos na verify sano sa iya nga lain gali nga Matibag ang nagbakal sang mansion. May isa man ka network nga nag-share sang among nga report nga nag-rectify na sang ilang nga sala. Apang ginsiling ni Matibag nga wala niya ginadula ang posibilidad nga magpasaka sang kaso batok sa nasambit nga media outlet. Anong sabi doon sa news? Doon sa fake news na nilalabas? It was acquired by this Melvin Matibag and Ana Maria Manuel, 2004. Mali na kagad eh. Hindi pa nga kami magkakilala ng asawa ko noong 2004 eh. Pero that's very odd talaga. Kaya minsan, yung mga makikitid yung utak, I don't want to brand what group is that, sabihin na kagad, palusot lang yan. But you check the records, it will bear you out. Very odd kasi 1 in a billion chance, isipin mo Melvin Matibag pangalan niya. He's 57 years old, living in Stevenson Ranch, yung sinasabi lugar. Ang asawa niya, Ana Maria ang pangalan. And my wife's name is Ann Maria Rene Ann Lourdes G. Matibag. So this is totally fake news. So I abhor this kind of behavior na dapat naman nandito naman yung news network na siguro naman you have to do something about it. Or otherwise, I will be the one doing something about it. Si NBI Director Melvin Matibag.